Preparado ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kon Cdrrmo. Inkaso nga Tayugon ang syudad sang 6.7 magnitude nga linog kaangay sa natabo sa Bogo City, Cebu. Suno kay Mr. Darwin Papa, Disaster Division Head sang Cdrrmo, nga mayara sang bastante nga resources ang syudad kaangay sang equipment kag personnels nga magaresponde sa tion sang emerhensya. So Urban Search and Rescue Unit kon USAR kag Bureau of Fire Protection. Dugang Papa, mayara sang duha ka mga dalagong partner ang syudad among ICAG Fire Brigade kag Iloilo Fire Federation Brigade nga mayara man sang bastante nga manpower kag equipment nga makabuliga. Magluwas pa dira, may na-identify naman ang Cdrrmo nga mga heavy equipment supplier gikan sa nagkalain-lain nga construction suppliers. Nahibaloan nga nakabatsyag sang intensity 4 ang syudad matapos ang pagtayog sang 6.9 magnitude nga linog sa diin ang epicenter ang yara sa Bogo City, Cebu. Kagini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.